Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Uy. Impormasyon sa ikaayong gawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o ipig-ibo pa. Ang may TC, alkaline, vitamin C, mulawas at tipirmi, dili nakakapuyon tungod sa may TC. May TC, ang alkaline ng vitamin C. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Hanggang K5 Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, kampyon na radyo. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga
Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, alas 4:36 na sang kaagahon. Mga K5, 31 dias na gid lamang kag Pasko na. Sunday morning, up with the lark, I think I'll take a walk in the park. Hey, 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 it's a beautiful... Blessed Sunday morning sa aton nga mga ka-K5 nga nakatutok na sa ilang nga mga transistor radio. Aga pa nagbugtaw o ginpilit nga magbangon. Kamusta ang inyong aga? Nakapangapin na bala ang aton siri nga mga ka-K5 sa syudad kag probinsya sa sang Iloilo. Kamusta ka mo dira ha? Alin sa 1st District up to 5th Distrito. Maayad-ayad gid nga aga. Of course, diri man sa syudad sang Iloilo. Sa distrito sang Molo, Mandurriao, La Paz, Haro, Arevalo, Lapuz, kag city proper. Maayad-ayad gid nga gabi. Gabi, aga na gali. Mga 1 hour na bitulog. Pero matiyag ko ito gabi. O na mag-ulo man ako piyong. Maayad-ayad gid nga kaagahon sa inyong atanan. Mapamatian kita via 88.7 K5 News FM Iloilo. Kag sa aton man yung mga relaying stations dara sa K3 News FM Miagao with Kuya AJ, K3 News FM Leganes with Kuya George, and of course dara kay Kuya Jepoy sa K3 News FM Kalinog, Iloilo. Dara sa may Pasay City, upod man naton dara sa Master Control kay K5 Edmar Liquinia. Mayad-ayad yun nga aga, Sir Edmar. Sa mga taga-syudad sang Pasig nga hindi maasi-asi. And of course, dira sa 5th Distrito, kay Master Papa Flo. Good morning, sir. Kape ka da, sir. Unat-unat sa umaga, sir, ha? Kay Papa Flo, dira sa K5 News FM Sara, 88.7. Mayad-ayad gid nga aga. Kurabi, bugtaw lang aton kalag. Good morning! Sa managa Mimos dira sa ilatag sa mga puluyan o antes magkadto sa mga kaumahan. Syempre ang iban sa aton siri nga mga tagpalamati. May mga malapad nga hasyenda baw sa naon. A blessed Sunday morning sa aton nga mga K5. Ori aga pa nagbugtaw. By the way, nalipatan naton Master Control diri. Diri sa K5 News FM Iloilo 88.7. K5 Andre La Pastora Daguapo. Good morning! Naka-live kita ha. Kung gusto ninyo dira may i-greet, may birthday dira, may fiesta, kung ano man nga selebrasyon, may anniversary ba o sa naon.
Pwede gida. Pwede ka mo diri ka interact sa K5 News FM Iloilo 88.7 nga Facebook page. Beautiful day. May dayad yun nga aga sa aton nga mga OFWs. Mayong aga, mayong gabi, kung mayong hapon, kung diin man ka mo subong. Sa aton nga overseas Filipino workers na miyembro sang aton K5 Iloilo Solid Supporters. Kung sino man dira nga OFW nga malabutan sang aton siri nga pagpangalaga do kon programa via Facebook Live. Good morning! And of course, sa aton nga mga taxi patrollers, ay banda sa subong nagabiyahe. Grabe nga biyahe ha. Mga pisan-pisan naton nga mga driver. Sa mga driver man dira sa mga traditional jeepney, nakatawag na nagalibot-libot na diri sa syudad sang Iloilo. Kamusta mga master? And of course, sa mga driver man dira sang tricycle, sikan. Hindi man nigar may mga aga pa bugtaw na nimo. Raman sa aton nga taxi patrollers, patrollers man naton sa Western Visayas Transport Cooperative o kon WVTC. Basta nagapanglimpyo na, maintenance na, kung nagahimos-himos na dira sang ilang mga unit. Good morning! Sa aton Keys Chapter 1 and Chapter 2, maayad-ayad yun nga aga. Kay Sir Joffrey no nato pagsugiron, nakapangape ka na sir sang DTX Coffee Mix. Happy Sunday dira sir ha. Higop-higop na dira sang kape. It's a beautiful para hindi kita matulugan liwat ba. Sama naga-jogging dira. Grabe ha. Exercise ka mo. Tapos birahan naman kaon karon daw. Happy Sunday dira sa mataga Banwasang Miagaw. From Sir Joffrey no nato pagsugiro. take a walk in the park. Kay K5 Giselle Jean Nagdaparan. Draman sa may Miagaw sa Igbugo. Waiting for me. Sa mga taga Igbugo, good morning. Blessed Sunday morning from Ma'am Josephine Florendo Diaz. It's a beautiful Kay K5 Ivan Carl De Duro. Tara sa 88.7 Sara. Ikaw na da, Sir Ay. Kung aga ka lang gidya kabugtaw. Para kanino ka bumabangon? Kay Sir June Bodol Gatunggay. Good morning, watching live from Barangay Dangkalan, Ilog, Negros Occidental. Basta Ilog, Baskog. Grabe ba, labot kita dira sa may Negros. Good morning dira mga moms and sirs ha. Dira sa may Negros Occidental. by my side. Kay Angela Lipura Bernhard. Ma'am Angela, good morning. Shout out sa La Castellana. Good morning sa Negros Mano. Si Mr. Elvin De La Fuente. Stay blessed and stay safe. Good morning. Kay Kaki 5 Adepec RM. Ma'am Angela Lipura Bernard, watching from Germany. Ano oras na ma'am sa may pungsod Germany? One of my dream destinations ba? Aligad na kapatatak ako diri sa akon nga kamot, nagatanaw gal isang search ba? Sabi ko passport na tatakan. Good morning man kay Kaki5 Eva Magno. Blessed Sunday morning. Greet lang dira, happy birthday kay Sheila May Tabilia sang Barangay Tamuan, Haniwa. More may cake tada. May lumpia tada. Lumpia Shanghai. Good morning, good morning. Kay John Ethan Castor, Jonathan Castor, good morning. Say that you love me. Makaupod ninyo ako from 4:30 a.m. up until 6 a.m. mga Kaki 5.
karon after man sang 6 a.m. na programa naton, may Sunday morning newscast man kita. Estoryahan naton ang pilaya ka mga topiko kon balita lokal, national kag international. Adra kay good morning kay Sir Willie Sotomil from Mexico, Pampanga. Mga ano ganyung term sa ila na pangano. Pinataka ko yan, no? Sa mga taga Pampanga, magandang umaga po sa inyong lahat. Sa taga, ano lang ko ba? Mga talumpati. Sa ating mga kagalang-galang na mga taga-subaybay, mga taga-pakinig, at taga-nood sa ating, sa aton. Tama na! Good morning! Sa may kaparentiyan ni Sir Jun Budol Gatunggay, sa may Gimban, sa pamilya Gatunggay, good morning! From Angela Lipura Bernard, alas 9:44 sang gabi. Sabay pa muna yung oras, subong ma'am, no, para nakatulog, bawi ko tulog ba? 9:44 in the evening, dira sa may Pungso, Germany. It's a beautiful day. Ano ang beautiful destination dira ma'am sa my Germany that you recommend? Good morning kay K5 Benny Hermano. Sir Benz, good morning. Kaka-cute-cute yun isang iya sini nga apo na sunod gid kay lolo. Kay K5 Robert Garzano sa mga waray dira sa K5 News FM Tacloban. Para magambal sang good morning. Maayong buntag mo na ganun. Damo kitabid din mga pangayaw ng mga nagatanaw sa ato, no? Kay Sir Kenneth, uy, maaga po si Sir Kenneth ba? Good morning. Shout out dara kay Sir Andoy, kag sa tanan nga makaupod nyo dara sa station. Good morning gid sa inyuhang tanan. Damo ko mga ma-learn yung mga mga lengguwahe sa inyo, mga nagatanaw sa aton. This is maaga pa bugtaw, Sir Ken. Kay Ma'am Angela Lipura Bernard, good morning sa Canlaon City. Kay Mrs. Lepura Advincula, good morning. Palangga Noli Evangelio sa La Castellana. Maupay nga adlaw kaninyong tanan. Amora sir ang waray gid man asa. Maupay nga adlaw kaninyong tanan. Tandaan ko na kapag sunod niya program ta may mga waray di ano man dira ang inyong mga lengguwahe dira sa inyo or dialekto dira sa inyo. Matandaan naton. Ang baldri ni Ma'am Angela Lipura Bernard. Sunday morning, up with the lock. Ang Gotten Morgan. Again man mo pag-pronounce, ma'am. For Alice Susaman. Good morning. By the way, ang aton nga mga pag-istoryahan, nga balita diri sa aton nga pagpangalagan sa Sunday Morning News. Kahapon, nagpatigayon niya sa grand launching kag press presentation para sa aton nga Miss Iloilo candidates. Balgan nila basta Ilongga. Guwapa. Hindi ko guro yung Ilongga. Guwapa ganyan mga Ilongga. Ay pakita naton karon ang pila sa ila sa nigang mga naragway sa ilang press presentation. Para mabalaan naton who's your best. Good morning kay Ma'am Adepek RM. Sir Ma'am Adepek sa may Maasin Iloilo. May pambato niyang maasin mo sa Miss Iloilo 2024. Ang bali Ma'am Angela Lipura Bernard, kasno na dari Subo.
making sun. Garing ma'am, hindi ko angayan sa super, tugnaw. Aircon pa lang patay ko. Pangurumbot ko ba? Marami man ma-experience. Ambal ganin nila, face or conquer your fear. Hindi man mambal nga fear. Abali Sir Kenneth, uy, ang probinsyana, gwapa. Beautiful day. Ang probinsya ng tawag na, Layaw. Good morning! Tanawin natin karon ang mga laragway sa aton sa ring mga kandidata sa Miss Iloilo 2024. O, isang nagligad na may pambato kami dira sa may Banwasang Leon. Si Miss Alexi May Brooks. Alexi May Kaimoso Brooks Leon! O, subong ba, na siya? She's set. She's preparing para sa iyang Miss Eco Intercontinental. Pilit laaga pa. Kulang ni Guro sang hay. Sang baboy na blang hambal nila kung tawag niya. Kung kapitla ka, mugin na namin mo. Ang hambal ni Sir Ken. Ang probinsya na gwapa. May kanta na, ang probinsya na gwapa, kanaya-naya. Bali Sir Benny Hermano, Japanese beauty, gano ako. Arigato gozaimasu. Istoryahan man naton. Got someone waiting for me. Ario. When I see ano na ninatabo sa ila? Okay, Vice President Sara Duterte. Nagpabutyag niya sa kahapon, no? Sang iya kainit. Kanday, tawag na? Kanday President Marcos. Kag kay First Lady kag Speaker Martin Romualdez mga ka K5. Ara natabo sa ila nga unity. Siguro ang nagboto ni sa ila sang tawag na ang kapangalandakan din sang ginatawag nga unity. Natatabo na sa inyo nga mga master diri Ari, may pila ka mga ginapahayag threat ni Vice President Sara Duterte kag pagpamuyayaw sa isa ka Zoom meeting ato. Ginpamuyayaw yaring tatlo, si Presidente Marcos, si First Lady Liza Araneta Marcos, kag Speaker Martin Romualdez. Kag according sa iya nga may ginsugo kuno siya o kung may ginambalan kaso gani patyon nila ko sang sining mga Marcoses. Hindi ka man maguntat sa ulihi hasta hindi mo sila mapatay. Ano nagkinatabo sa inyo na? Paano na lang na kung amo na ang aton sininga plastada, ang aton yung mga top 2 high officials, high ranking officials gid, ang mga honorable naton, wala nagatawag na, wala naga meet in between na. Ambal ganin ni Ma'am Angela Lipura Bernard, hala politics pa more. Amogid na Ma'am Angela Bernard. Ate Subong, pinuisay na ang mga supporters man ni Vice President Sara Duterte kag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ate na lang ninatabo sa ila. Ipabati naton man karon ang nangin pahayag o nangin statement ni Vice President Sara Duterte para sa mga nagapamati dira sa aton sa on air para inyo mabatian ano balang nangin pahayag gid ni Vice President Duterte nga pagpamuyayaw kay President Marcos, kay First Lady Liza Araneta Marcos, kag kay Speaker Martin Romualdez. Sunday morning, up with the lark, I think I'll take a walk in the park. Hey, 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 it's a beautiful
ka-K5, nag-ugat ining ilang pag-ilinawa sa mga nahalungkat, allegedly, no, ng mga confidential funds. Sang si Vice President Duterte pa ang nagapungko ya bilang tiglikom o kon secretary sang Department of Education. Allegedly, amo tong mga confidential funds kag ang madasig balang paggasto lustay o sang kwarta sa idalom sang Department of Education. Kag may mga nagpahayag nga mga opisyales dira sang Department of Education, may mga nagbuyagyag nga nagainulan ko na sang kwarta kada bulan o ginabutang sa sobre o ginadulong sang pila ka mga staff sang anay daped secretary o ni VP Sara Duterte. We'll drive on and follow the sun, making sun O kagkahapon man sang ginpadulungan sang pila ka mga otoridad nato. Beautiful Sunday. This is my beautiful. Ang Chief of Staff ni Vice President Sara Duterte o kunsang Office of the Vice President, kasi Attorney Zuleika Lopez. Oh my, it's a beautiful Nasa Ilohon siya, no, sa Women's Correctional. Nagpatunga ni si Vice President Sara Duterte. Nagambal yung hindi man niya convicted ang considering staff ay subong prior to this gindetain siya sa House of Representatives tungod sa contempt. Initially ginpa-check up ni siya sa St. Luke's Hospital. Mga ka-K5 kagagin transfer sa Veterans Memorial Medical Center, mga ka-K5. So bantayan naton karon ang pila ka mga dugang nga mga detalye. Kagining National Union of Journalists in the Philippines nagapanawagan sa hostisya kasunod sa malinugoon nga eksperyensya o kagang pagkamatay o kon pagpatay sa pila ka mga journalista. Matapos ang pagdumdum dumdum ang 15-year anniversary sang Maguindanao Massacre, mga ka-K5. Bantayan ang dugang mga detalye karon pagbalik naton. Kuha naton ang latest weather forecast sa aton nga mga weather reporter para weather forecaster diri halin sa Pag-asa Iloilo. Sama nagaugtas dira. Nagaugtas ka mo dira kung short term memory na blaka mo na. Inom ka mo dira sa DTX 500. Kung mo man ang D3 Bayo. Birds are singing, you're by my side. Let's take the car and go for a ride. Sa mga nagaugtas, budlayan blaka mo ang tulog. Kaya ang tiyak ko na gin-recommend ko na siyang DTX 500. Kaya ang balian na budlayan siya magtulog. Budlayan siya do wala siya gana magkaon. Pag masami nag-atake, balang iya sining hypertension. Nag-inom na siya sang DTX 500. Namin man kay ginadetoxify ang imo sining lawas. Tested and proven naman sa aton sining mga experts. Shoutout sa akon nga mga brothers, Engineer Robinson Lipura, Architect Demosthenes Lipura sa Cebu, and Salvador Lipura. Stay safe and healthy sa inyo dira, mga sirs, mga architects and engineers sang Lipura family. Beautiful.
Naka K5, mag-commercial break kita, anay. Pagbalik natin, istoryahan na natin ang aton sining mga topiko. Kung may mga panamyaw ka mo dira, ha? Mga problema dira sa inyong lugar ba? Reklamo na naman. Aton may luyag ka mo ipalabot rin sa aton ng mga mensahe. Marigid ka mo ka-interact sa aton sa ring Facebook Live at K5 News FM Iloilo 88.7. Maka K5! Meanwhile, magapanumbalik ang aton niya programa rin sa Sunday Morning News. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon. Mga ka-T5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalat ng mga naglalaki ang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, pumato siya. No? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako lagi. Hindi ako ka. Ano? Wala ba? Tabos ako daw. Luha ko. Sabi mo yung baso. Ngayon na kadaan ako niya. Sadya ko nga nakabato na ako niya. Tawag ko, happy birthday. Sana malala ko niya napas mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon nagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kaya ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sila syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso,
inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulok-danay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kaginpainit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Mag-ina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko yung magkato ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5 Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapanginig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pilaman katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-4 na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Mga ka-K5, nagapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagan. Alas 5:09 na sang kaagahon.
Nagapamati ka mo sa gihapon sa 88.7 K5 News FM Iloilo sa programang Sunday Morning News. Sa subong, i-check na natin ang latest nga weather update gikan sa Pag-asa Iloilo. Agad mahibaluan naton ang dalagan sa aton sining tiyempo. Para mangin nagiya naton kung pwede kita ka outing-outing. Sa all ka outing, no? Ara na, sir. Sige. Na-establish nato ng aton nga connection sa Pag-asa Iloilo. Shoutout na rin sa mga cousins ni Ma'am Angela Bernard sa Canduni. Negros, Negapon, ma'am, no? Sina Mrs. Benita de la Paz and family. Value din ni Ma'am Angela Lipura Bernard. Tani. Focus lang din, no? Sa malapektuhan sang bagyo. Set aside lang na yung politika kag hindi nanay maginaway. Pero meanwhile, i-check rin natin ang latest nga weather update. Ikan kay Engineer John Baron sa Piak nga linya. Engineer John Baron, good morning. Hello ma'am, good morning. Kag sa ato naman mga tagpalamati, latest weather update natin sa adlaw sang Sunday, November 24, 2024. Kaya sa ato nga latest nga update, so far wala makita monitor nga bagyo sa sulod-sulod sa aton na par. And ining northeast monsoon nag-apekto ini sa may extreme northern zone, while ang intertropical convergence zone nag-apekto ini sa may Mindanao. Pero naman sa aton sa western Visayas, generally fair weather ang aton nga Sunday. Pero may mga chance gyapon sa mga isolated nga mga pagulan pangilat kag panagobdala isa sa mga localized thunderstorms. Ang inapunta rin sa western Visayas may kasarangan sa direksyon na miyan na silangan nga mga magadalas ang kasarangan ng mga balod sa aton kadagatan. Forecast temperature na 27 to 32 degrees Celsius ang adlaw magabuklak 5:49 sa aga, magatanod din siya 5:24 karon sa hapon. Muna itong latest update, ako si John Baron. Stay tuned and stay safe out there. Engineer John Baron, so we expect ang manami nga tiyempo for this week sa masunod yung semana, Sir Baron. Yes ma'am, kung i-base na sa aton weather outlook in the next coming days, maging generally fair weather or partly cloudy to cloudy skies. Ang nagaling na may mga localized thunderstorms na tanga gin-expect usually nagatuaw sa hapon or sa gabi, pero dasig na siya. Sa pagsulod sang amihan season, sir, mabatyagan gid no nga tawag na may paglamig sang huyop sang hangin kag tiyempo, engineer. Well, actually ang aton nga amihan subong sa extreme northern Luzon pa siya no naga-apekto. Usually nagalabot na diri sa aton sa western Visayas kung peak months niya. Usually ang peak months sa aton sang aton nga amihan sa February na siya nagatupa. Pero kasi January mabatsagan na ang ang hangin na medyo matugnaw na siya. Managaling no sa subong dito sa aton sa Western Visayas, expect natin nga mainit nga inadlaw. So tawag na subong medyo mainit-init pa, so it's ideal pa sa mga outing pag kadto sir sa mga beach sa aton siring nga mga tagpalamati, sir. Yes ma'am, actually medyo ideal pa nga maglagaw kita subong medyo bakasyon since medyo wala pa naman ta may gina-monitor nga weather disturbance, so pwede pa nato pwede pa ta ka-enjoy, pero make sure lang gid kung may kita nga katuan since may mga localized na thunderstorms kita nga gina-expect gid nato na kada adlaw. So before kita maglakat tanay siguro mas mayan lang taon ta na aton nga mga weather updates para at least kita aware kita kag kung if ever giman nga may palaabuton kita nga let's say weather disturbance or sa aton nga katuan or ang alagyan naton na apektado sa mga thunderstorms, at least maka prepare kita kag at least aware kita.
Thank you so much, Engineer John Baron, sa imo nga tiyempo kag impormasyon para sa aton siri nga mga tagpalamati. Thank you so much. Good morning again, Engineer John Baron. Ato na batihan si Engineer John Baron all the way from Pag-asa, Iloilo. Good morning kay Sir Totong Labiogo. Shout out dira sa family Labiogo sang Pasi, Oton kag Gimaran. Good morning. Sa sila nga mga isa tiniyon, istoryahan naton ining allegedly pamahog ni Vice President Sara Duterte during sa isa ka virtual press conference. Nagpahayag ni siya nga kung patyon siya o kung mapatay siya, maging hambalan na siya o kung maging sugo na siya, nga hindi maguntat hasta sa hindi man mapatay si Presidente Ferdinand Marcos Jr., si First Lady Lisa Araneta Marcos, kag si Speaker Martin Romualdez. Susubong i-play anay naton ang aton siring video o kunining portion sang video sa ginpatigayon nga virtual press conference. May mga naghambal sa kay Vice President Sara Duterte. Ining sa virtual press conference niya, damo siya sa mga nabuyan nga pagpamuyayaw. O kagtawag na, naga-press conference ka, nakapatay mo yung nga suga. Honorable ka pa naman, no? Vice President ka pa naman. At sa subong pamatian naton ang nangin pahayag ni Vice President Sara Duterte sa ginapatigayon ang virtual press conference. This country is going to hell because we are led by a person who doesn't know how to be a president and who is a liar. Alam nyo anong pruweba ko na sinungaling siya? Tinanong ko, 2 businessman. Matagal na sa negosyo ng bigas. Because I was concerned. This is a campaign promise. 20 pesos na kilo ng bigas. And so, I really sat down and talked to a businessman. Sabi ko, sabihin mo sa akin, kung magagawa ba yung 20 pesos? Sabi niya, hindi. Napaka-imposibleng gawin yan. Because more than 20 pesos ang cost. Paano ka magbenta ng palugi? So, tinanong ko, nagsinungaling ba siya nung sinabi niya? And then, he said outright, yes. It's either he did not know what he was talking about, but so incompetent, or he was lying through his teeth to get the votes of people. Putang ina ninyong lahat. Martin Romualdez, Lisa Marcos, Bongbong Marcos. Ginigit-git nyo yung mga tao ko dyan sa envelope na yan. Lisa Marcos, naalala mo, nagpadala ka sa akin ng video, sinabihan mo ako saan kukunin ang pera. Pinakita mo ang muka ng tao doon sa video message mo. This is she's been working with us for the longest time. We trust her. You sent me written instructions about money. Millions a month. Anong nakalagay doon sa envelope? DepEd. Anong ginawa ko? Binigay ko sa DepEd. Putak na mukha. Wala ka ngang posisyon sa gobyerno, namimigay ka ng pera ng gobyerno eh.
confidential funds yan? Niwala nga kayong isang proof na confidential funds yan? Naniwala lang kayo sa isang babae na ang pangalan ay Gloria Mercado na nagsabi confidential funds yan? Okay na, Sir Ann. Nabatian nyo do kapilag ito ka beses nga nagpamuyayaw ang aton siring BC Presidente sa kaakig kay tawag na kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. kag kay Liza Araneta Marcos ang First Lady regarding diri sa pag-ipit sa pila ka mga according sa iya allegedly pag-ipit sa pila niya ka mga staff under sa Office of the Vice President kag sang Department of Education. Dinalain-lain diri ang reaksyon sang pilaya ka mga opisyales naton diri sa pungsod Pilipinas mga ka K5. Sunday morning, up with the lark. I think I'll take a walk in the park. Hey, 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 it's a beautiful. Para sa inyo mga ka-K5, is it kung ang nanginakto bala niya, nangin appropriate bala nga ginatawa? Especially sa iya sinin nangin posisyon, kung sa iya posisyon sa karon nga isa siya ka Vice Presidente. Kay may statement man diri si Senator Cheese Escudero mga ka-K5 regarding diri no sa pagpamuyayaw kag ining mga threat ni Vice President Sara Duterte sa pamilya Marcos, especially kay Presidente kag iya First Lady. According diri kay tawag na kay Cheese Escudero, Senator Cheese Escudero, nga ang nangin pahayag ni Vice President Sara Duterte ang makabig nga inappropriate o para sa isa ka tao nga gina-consider nga second highest office in the country o kon second highest official diri sa pungsod Pilipinas bilang Vice Presidente. At ano ni wala na pag-ugyon ang aton sining administrasyon, ang aton nga presidente kag vice president at tawag na ano na lang niyan ang matabo sa aton siring pungsod kung wala naga-meet in between, wala naga-align ng inyo siniyang mga mga programa kag ang inyo may mga personal ka mga got-got sa isa kag isa o subong pa nga damo kita gina-experiensya ang mga bagyo mga kalamidad na damo to apektado sa mga bagyo nagligad to ya sa may Luzon area. Tapos subong pinautwasanay kamudra pagpakita sang tawag na sang kaakig sa isa kag isa. Tay mambal ni iban nga tawag na ang mga opisyal ganin naton para si Vice President Sara Duterte gapamuyayaw. Mambal ni iban nga mga kabataan nga maybe normal ina. They have to serve as role models sa mga ka-K5. Okay, tawag na siyempre mga mataas na naton yung mga opisyales, damo na sila nga mga supporters o kung damo sila nga mga sumulunod mga ka-K5. Kay may ginbuyan diri man nga statement si Vice President Sara Duterte. Ang balyadri, wag kang mag-alala. May security ko, sa security ko kasi may kinausap na ako na tao. Sinabi ko sa kanya na pag pinatay ako, papatayin mo si BBM, si Liza Araneta at si Martin Romualdez. Nagbili na ako na ma'am, pag namatay ako, wag ka tumigil hanggang hindi mo mapapatay sila. Then he said yes. So kung sino ni nagambal siya ma'am. Tawag na. Ang balya, may sugo na siya nga daan. Tapos, sa pagkaulihin pilaman ka mga video interview adire kay Sara Duterte, Vice President Sara Duterte. According sa iya, nga hindi kuno ya threat o kung hindi ya pagpamahog iya sa nga ginhimo kung mga nabuyan niya statement. Kaya gin-highlight niya lang kuno ang tawag na ang nangin
death threat sa iya nga kabuhi. Sir Ans, basi pwede natin ma-play na o kung may audio ang ining interview kay Vice President Sara Duterte after ninong masaylo sa Veterans Memorial Hospital si ang iya sining Chief of Staff sa Office of the Vice President. Pamatian naton ang nangin kabahin sang pahayag ni Vice President Sara Duterte. It is a concern about my death. It is a concern about my murder. It is a concern about my murder, which is a legitimate concern. But as sabi ko nga, they don't care. Maybe because siguro nga sa kanila galing, so they don't care. And then ngayon, if I express that concern, they would say there's a threat to the life of the president. Bakit ko daw siya papatayin if not for revenge from the grave? There's no reason na papatayin ko siya. Anong benefit nun sa akin? Papatayin ko si Lisa. Anong benefit nun sa akin? Wala. Hindi sana kung pinapagmana ako ng nakaw na yaman. Di naman. So, anong benefit nun? Pag nawala sila dito sa mundong ito, for them to say, there's a threat. Yung sa threat ko nga, wala nga silang pakialam. Nabatian naton mga ka-K5, ang ining pahayag ni Vice President Sara Duterte. Sang liwat ini no nga mga interview personal na makatapos ang media mga ka-K5. Ti nagambal man rin si Senator Francis Cheese Escudero. Ngambalya, I urge those who are close to her sa Vice Presidente o kung sa mga tao nga may may pag-care sa iya bilang isa ka tao bilang isa ka leader nga i-advise siya nga mag-refrain o kung maguntat no sa paghimo sa ining mga endecorous o kung ining mga criminal statement sa publiko. This does not benefit sa Vice Presidente sa iya nga opisina o kung sa aton man sining pungsod. If she is struggling, I sincerely hope she seeks and is provided with the help she may need so she can regain calm and composure and properly discharge her duties as a Vice President mga ka-K5. Kaya mo na gani bala, bisan kita gani, no? Bisan kita balang dariya sa serbisyo publiko. Ako nang inline mo trabaho sa public service. Despite sa imo nga mga personal nga mga experiences, personal nga mga gut-gut, you remain composed. O kag naton balang you're acting professional. Kaga kung may mga concerns ka man, you address it in a legal manner o kung sa legal nga paagi mga ka-K5. Tiyan mo ni naghulog paas na sila ang team unit team nga niyo. Na lang niya ang matabo kung inabot naman ang masunod ng eleksyon para sa pagka-presidente. Kamo na decide kung sino ang inyo sining mga pagabotohon. Kaya in the first place, kamo man kataman nga mga Pilipino ang naga-elihir o kung naga-elect ni sa ila nga mabutang sa pwesto mga ka-K5. Madumduman naton before nga si former Vice President Leni Robredo kag si Anay Presidente Rodrigo Roa Duterte not in good terms man. Pero wala ni sang amuni nga mga eksena o kung mahambal sang ibandara nga drama mga ka-K5 sa Malacanang. Although nga hindi sila align nila sila nga mga prinsipyo bilang isa ka leader kag tao mga ka-K5. Nagahimo lang nga sa mga programa kag proyekto si Vice President Leni Robredo. Sang una, amo man si Presidente Rodrigo Roa Duterte. Pero wala ni sang amo ni nga mga remarks nga may aligar pamahog ya sa kabuhi isang kada isa no mga ka-K5. Ano mambal niyo diri sa aton sila nga mga live viewers nga nagatutok subong Ma'am Bingbing Vivian Pagtulunan dra sa may Manit Talipa pa
Pasig City, mga ka-K5. Aredri, ambal ni Angela Lipura Bernard, reactions niya sa actions nga ginawa sa kanya. Amo gid ma'am, pero amo gani ambal sang iban nga kabay pa nga may naga-advise man ni sa iya kay Vice President Sara Duterte o sang iya nga mga himuon kay ang mga statements nga nagagwa sa iya sini nga ba ang pwede magamit against sa iya no sa ulihi. Okay kan amo na kung ang presidente iya yang may mga pamahog sa presidente. Threat man niya siya aton siri nga national security. Considering we are led by President Marcos Jr. as the president of this administration. Kung sa siri nga mga tinuig, no? Siri nga mga tinion. According rin kay Ma'am Angela Lipura Bernard, kailangan natin ng mga political science and sociology economics experience persona. We don't want verbal welfare, we want public debate. Public debate. Nami man rin mag-inatubangay sila, no? Mga ka-K5. Kag pamatyagan yun. Bangin okay, panibala sila. Ang pamilya Marcos kag pamilya Duterte. Okay, ang side yes ang Duterte, ginatawag nila yung incompetent. Isa ka incompetent leader. Si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Kag ginatawag nila yung bangag. Kung na mo ring term nila, allegedly nagagamit sa illegal nga droga, that we are led by a bangag president. Na mo ring mga napangbuyan nila yung mga tinaga, kag subong nabantayan sa publiko ang mga masunod nga update, especially subong nga naipit no ang mga staff kung subong ginapatawag sa House of Representatives daton siring committee ba ang iya sining mga staffs para i-explain ang ining tawag na ang ining allegedly confidential fund kung ang mahambal naton ligad bala tong 11 million nga gingasto sa pilagid lamang ka inadlaw ang kampiyon nga istasyon K5 News. Meanwhile, ma-commercial break kita anay para matawag na para mabalikan naton karon ang pila ka mga detalye sang iban pagid naton nga mga balita regarding man rin no sang pagdumdum sang Maguindanao Massacre. 15-year anniversary ng Maguindanao Massacre. Nagining press presentation sang Miss Iloilo 2024. Gagwaon man naton karon ang latest situation report, ang market report sa aton sining patrol sa sining mga ukod sa pagbalik naton mga ka-K5. Time check alas 5:32 na sang kaagahon. Magabalik kita diri sa aton nga pagpangalagan. Dirigid lamang sa Sunday Morning News. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating sa
serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM, ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Eljan Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Reyes Peha Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon na istasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Kalibo, para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Halirigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon nga istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz, para sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, kampiyon na radyo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to our highly anticipated year-end celebration. Tonight, we gather as a unified force
coming together under the theme, celebrating the joy and thankfulness as one team and family. It is our utmost pleasure to stand here with you tonight and extend a warm and heartfelt welcome to each and every one of you. At the heart of our success lies the profound goodness of our Chief Executive Officer, Dr. Ramil Uy. We have been able to touch countless hearts and make a tangible impact in our communities. On top of the stars, never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Every end of the year, I am really making a tremendous effort in gathering all of you under one roof because I want to see how my people grow over the years, how we fared in life, and how my family expanded. I can't take it in. Here we are, on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming alive. We live for moments like this. We come alive in moments like this. In moments like this. We have achieved more, and that is because all of you who are here right now have contributed your efforts and passions towards our company. The abundance of blessings, everything. That is why I am always sharing it back to you, and I always make sure you people enjoy your stay here in my company. And again, I want to thank you for all you have done to make News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Bangon na! Pag magkape! Ga, bugtaw na. Ga, bugtaw na bala. Hindi ka magbugtaw? May imo kagid karon sakon. Bugtaw na! Tulog ka ta nga tulog! Ayam ba't ano na ni oras? Tulog ka man Japan! Bugtaw na ga! Nagapanumbalik kita sa aton nga programa, sa aton nga pagpangalagad. Sa Sunday Morning News, time check, it's 5:43 na sining aga. Good morning! Sabong naka-standby si KK5 Daddy Rams, Ramelo Palek para sa aton sining latest situation kag market report sa sining aga. K5 News FM Live Report. KK5 Rams, maing aga, good morning. Good morning, Kaki 5 Games. Wow, lawig lang ang tulog ba? Daw,
balaan mo lang ang mugot ang tulog to ba? Ano pre, okay ta daw. Ay, importante. Namin na itong turog mo, ginpukaw ni Gabi ka, tuhod ka. Wala pa ako katulog to. Ginupdan ko to si Daddy Rams. Kaping ni si Daddy Rams, si Maninoy Jason. Kaping-apig kami to. Pero ikaw guro, managtulog ka na to, Daddy Rams. Wala, namin natutulog ko, banla ko to, namisukan, nagigugugul bilang may naglinagapok, babe. Pati yun, yun. Oo. Wow, ng mga driver pala. Ay, ganun ka mo sa kondisyon, kung nakainom ka mo, ay, hindi na ka mo amang dalahig sang ibandera. May nadadlahig lang, mas mayo lang to gabi, kayo ay mga tao sa sagwa. Sakto gid, sa disgrasya to sa may dawis pototan. O, tawag na. Tinangkaya to yan, nagatakilid to yan ang multicab nga nabungguan yung nagapark. Ayaw lang kayo wala tao sa sulod sa multicab. Kaysa, di ba, gapark ka, tambay-tambay ka, draman ka kay 5 Rams mo, no? May lang kayo dito sa nasulod kami namatyan na dito banda mo. Ay, sakto gid. Jobogs pa ang driver sang ano to? Honda to, no? Sinchong pa. Oo. Pangayaw pa to gani. Ano kagid sang dalit. Pangayaw to. Gusto yagin maglaptas ang dalit ya. O taga Mindanao ko no to kay K5 Rams. Game amo nakuha na to. Nakapangasawa lang di ko na sa may kuha na sa Iloilo City Paper. Amo na gani bala no, maghalong ka mo basta naga-drive. Kay hindi lang na ang kaugalingon nyo dapat ang gina-concern nyo. Kung mga masumalang nyo man, o kung mga masundan nyo mga motorsiklo, o kung iban pagidrang ang mga riders, kung ano mga ginadala nilang mga salakyan. And of course sa mga pedestrian man naton, nga gatabok-tabok dira. Halong kamo sa dalan. Okay, 5 Rams, dari sa syudad sang Iloilo, kamusta ang aton sa ring syudad? Do may dragon tawag na? May programa sila di... May nagyan kita kinaka-5 game, halin kita dito sa may Division Road, padto dyan sa may city proper, may ginabutang sanda nga water station sa may gilid yata. Okay, do nag-opening kahapon sang sang Dragon Boat Festival kaki 5 Rams. Yes, kaki 5 game. Amo na siguro nga may mga water station sa Dagro kasi may subong ko no highlight na kun si kaki 5 Karen Batilya pa. O ti may mga nakitaan ka mo darang road closure kaki 5 Rams. Oo, do may ara kang ginaka-5 game. Ang Mulya Leones ta sa may hasta sa karusapon sa may Leone kay 5 game. Ay gali ka kay 5 Rams no. Ang road closure kung hindi pwede makaagi pa sa tion sang Iloilo River Dragon Festival Boat kon Dragon Boat Festival 2024 from asaton sa nga traffic management unit sa may Mollilone Street to Aldegar Street going sa Guangco Street, sa Mollilone Street sa Arsenal Street going sa Aldegar Street, sa Mollilone Street going to Ortiz Street going sa Peralta Street, sa JM Basa Street to Peralta Street going to Mollilone Street, sa JM Basa Street to Guangco Street going sa Mollilone Street, sa JM Basa Street to Arsenal Street going to Mollilone Street. Sa mga salakyan naton dra nga inbound pa kadto sa it's a beautiful sa Mollilone. Ina-advise dira no ang mga naton, mga drivers naton dira, mga riders. Go for a ride. Ang mga halin sa Mollilone pakadto sa Parola Wharf, liko kamo dira sa tuo sa Arsenal Street, kag magliko sa wala sa JM Basa Street, straight sa General Hadja Street, kag mag-proceed sa inyong mga destinasyon. Kamo na i-check nyo man sa page sa katon sa ring ICTMU para maging updated kamo dira. Kaki 5 Rams damo na dira mga tao kon mga salakyan along man sa siring programa kaki 5 Rams, may mga nagyan man kamo dira. So far sa nagyan ta daw taratawhay pa man sa subong aga kaki 5 Kim.
So, kalabanan, iba ni nagakadto naman sa mga simbahan ka K5 Rams? Yes, amo to kay na ang iban sa simbahan pa man ni siguro. Kay ang iban kinasimba pa man ni kakayip Kim. So, may mga nagabaligya-baligya na sa guwasang simbahan sa mga kakanin. Kay 5 Kim, agi kita to kang gina, damo na mga gabligya ka mga kakanin sa may sagwa. Ikaw ka K5 Rams, anong favorite mo nga kakanin? Bibingka. Bibingka sa aga. Pit ko ang naghimo na sa una si Bibing mo. Amo na nangin bibingka. Pero nami man Nami magkaon sa mga pilit-pilit aga pa. O kag parisan mo ka K5 Rams, puto, parisan mo sang, paris na dinuguan. Paris na gid ang DTX Coffee Mix. Wow. Sakto gid ka K5 Rams, makaon ka sang mga pilit-pilit. Makaon, mainom ka man kape. Mainom ka kape, Paris mo gid ang DTX Coffee Mix. So kalabanan bala, especially sa mga nagapulaw, nga mga ilang obra, kape gid yang ila sini nga sandigan para makaano. Para nga ang babato sa pulaw. Sakto gid K5 Rams. Pero kamusta nga aton sini nga latest market report? Atin ka mo nag-check ka merkado ka K5 Rams? Iloilo Terminal Market ka K5 Kim. Ano to aton gin check nga ano nga produkto? Uga. Ba? Ara nag-crave na may garasang uga. K5 Rams, please proceed sa aton siri nga latest nga market report para mabalaan diri sa mga K5 naton. Kasi gusto nila magsudan sang uga karon no. Kag tawag na magkaon-kaon dira kag magkinamot ba kinamot. K5 Rams, sa mga market report. Yari na ang latest nga presyo subong dire sa may Iloilo Terminal Market sang uga. Dalinuan 60 ang 1/4. Tabagak nga medium, 35 ang 1/4. Tabagak nga big, 40 ang 1/4. Sapsap, 140 ang 1/4. Gapas, 90 ang 1/4. Balingon, 140 ang 1/4. Lubo-lubo, 160 ang 1/4. Kalkag, 80 ang 1/4. Surib, 90 ang 1/4. Gumaa, 120 ang 1/4. Boneless dilis, 250 ang 1/4. Boneless danggit, 250 ang 1/4. Kag ang boneless sapsap, kaki 5 games, 250 ang 1/4 kaki 5 games. Sa mga ginpanglawag mo kaki 5 Rams, anong imo nga dalon pa uli? Ang tabagak. Wow! Namin kinamang magkaon sa tabagak. Anong pares na mo? Anong namin nga pares sa tabagak? Ang kamatis kag Bombay. Pero kung sa sabaw-sabaw ka K5 Rams, yung namin nga pares. Sa sabaw-sabaw, ang ginataan? Hindi. Paano kita yung ginapuan? Tinula. Mga kabla, mga dahon-dahon, pares mo gina. Namin na siya kung init-init pa bala. Oo, K5 Rams. Pero namin naman na ginamos, ay sinamakan ka, kampiyon na temprano pa pagpalanyagagad kay K5 Rams, oh. Amo gina. May langgaw ba, sampat-sampat gid. Sige ka K5 Rams. By the way, thank you so much sa imong tiyempo sa aton siring maglibot-libot diri sa patron. Thank you so much kay K5 Rams. Sige kay 5 Kim. Arikta dire sa Iloilo Terminal Market. Kopot si Karen Badilla. Kag inay naman si kay 5 Ramilo Parik. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Nabatian naton si K5 Ramelo Ramos Palen, driver na reporter pa sa K5 News FM Iloilo. Good morning kay Ma'am Beng Vivian Pagtulunan. Ma'am Kim, Fiesta bala sa Leon, Iloilo, bukas or subo? Buwas pa, ma'am. Ari pa ako kay buwas pa na. Ako hindi mo din ka makita buwas. Buwas gid na. Happy Fiesta sa Leon, Iloilo, sa akon pinalangga nga bano. Basta mga taga Leon, daw mga tigre man, mga tigre. Ngorob, Leon, roar.
Good morning kay Sir Jojo de Los Santos. Kon mami, staka mo diri dito ti kanto lang kamo sa balay ni Mayor, sa balay ni Cam, sa balay to sa mga kagawad namon. Dito ko lang kamo idulong. Damo to may mga pa-buffet galing sa balay ni Mayor. Kaya taga-talakuan na sa ganyan. Sa balay ni Kapia. Good morning kay Ma'am Nenita Barrientos. Good morning kay K5 Langga Kim. Happy Sunday. Pakigrito ko sa pamilya Barrientos. Del Prado. Jonyo. Serdanyo. Rojo. Balba. Kag sa tanan. Nga taga barangay Sinikway Lapuz. Kag barangay Alalasan. Atra sa may distrito sang Lapuz. Good morning! Kamusta dira? Anon dira ang ginapamahaw ta? Nagkaon ta da sang tinapay. Naginsaw-saw sa mainit-init yang kape. Ambal din ni Ma'am Angela Lepura Bernard. Ambalya, I think our politicians needs rehabilitation, refreshing the mind from the political issues. Only a suggestion, a proposal, and maybe it can help our country. One person, one term at the time para di man sabihan gid sa issues. So amo na gani no gina-propose man actually during election requirement sang do psychological test man bala no aton sa ring mga nagapadalagan kung for example sila na ang mailek para mabalaan naton. This is not just the battle of mind. Dapat your psychological aspect, your emotional well-being is fine before ka magsulod sa politika mga ka-K5. Diba Ma'am Angela Lipura Bernard? Kaya kung wasaag na imo yung paminsarong problema kadra sa pag-manage sang imong anger. May anger issues ikaw. Kag makadto ikaw sa public service para sa aton sa nga gobyerno. Ante magkaramaal kay kamo na datanan. Bali, Ma'am Angela Lipura Bernard, hindi na tayo nasanay. They keep on biting during election to gain attention. There's a lot of more issues. So, when there's a lot of issues, founded backlog in the files without resolving in this matter. But they keep on marching on top of it. But the concerned citizens, especially the marginalized people, are left behind. Muna budlay, wala nagaugyon ang aton sa ring mga government official. I hope nga bisan para diin ka mo nagaling nga mga political party. Whether sa kamo ka partido, sa kamo ka mga party list, so kung ano man dara, mag-ilinog yun ka mo for the sake of public service, for the sake of your people. Kasi in the first place, nagpadalagan ka for what? Maybe for some, it could be for personal interest. But it should be na ang focus mo is to help the country through programs kag mangin maayo balang pagpamalakad diri sa aton nga pungsod. Amo na hindi ka mo kahambal sa mga tao. Magtadong ka mo kung kamo man nga mga opisyal sa gobyerno ang wala nagatadong. By the way, advance happy birthday sa akon nga lolo kay Tatay Dominador in Heaven on November 27. Love you from akon nga Iloy. Gemma Montaño Caluyo nakatutok dira sa may banwasang Leon, Iloilo. Good morning. Gina shout out lang dira si Arniel Abanilla kainom sang DTX Coffee Mix. Kay Ma'am Ria Kanya, good morning. Dira sa Kanya Brothers. Kay Sir Blair Matoliano. Morning lang gakim pakigrita ko sa mister ko nga si Charles Kanya.
from Sir Janjan. Maayong Sunday, blessed Sunday morning. Watching diri sa may Pavia. Og maayong buntag. Maayong buntag sa Negros Occidental. Dira sa 103.9. K5 News FM Bacolod og sa 99.1. K5 News FM Escalante. Basta K5 News FM Baskog. Baskog ang tuhod. Good morning man kay Ma'am Maria Hana Hunson o kon Huzon. Kapamati dira sa may Punong Lapus. Hello sa pamilya Huzon de la Cruz. Kay Sir Ernesto Nonesco Jr. Senior sa may barangay Kinagaringan, Kalinga, Pasasiri. Sir Benny Hermano, good morning. Sa mga listeners and viewers naton, maayad-ayad din nga ato. Ay kantahan naton sang happy birthday ang aton sa mga ka-K5 nga nag-celebrate sang birthday sa buong adlaw. Happy birthday to you. Happy birthday just for you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Just a day, just another year, good in our eyes, you are the best. Gonna love you above the rest. Happy birthday Kidra sa may mga birthdays. Enjoy your day and thank God for another year. Na-survive mong isa ka tuig. Despite ka pigado-pigado pasubok or you're not at the peak of your success, of your happiness pa. Pero time will come. If it's meant for you, it's meant for you. Ka-K5 ginakulabos sa kita sang Temple. Don't know nga wala naton may istoryahan pila panigid naton diri ka mga balita. Pero bantayan pagin sa masunod naton nga public affairs program diri sa K5 News FM Iloilo. Magabulos na ang aton nga pagpangalagan sa Sunday morning newscast. Upod nyo sa gihapon ang inyo alagad ka-K5 Kim Kaluyo. Kapod si ka-K5 Aaron Lloyd Balalarifoyo. Saliwat, ini si ka-K5 Kim Montaño Kaluyo kag para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM Tacloban, 107.1 K5 News FM Olongapo City, 97.7 K5 News FM Dumaguete City, 95.7 K5 News FM San Jose Antique, 94.5 K5 News FM Calibo, 100.9 K5 News FM Rojas City, 89.1 K5 News FM Pasig City, 103.9 K5 News FM Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Nga aga pamati ka sa K5 News FM. Pamati ako sa K5 News FM kay ang ilang mga reporter kag ilang mga angkor nga madasig sila magngita kang mga balita sa syudad sang Iloilo. Ako si Jess sang Buwang Haro, tunay naka K5. O ikaw, ano bala ang imo kinapamatian? Tutok na sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Wow, may puso. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may PCO. Ang PCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Norberto, isa ka athlete. Dakong
gid ani bulig sang D3 Bayo tungod ginapapag-on niya akon maskulo sa adlaw-adlaw kong aktibidades pareho sang pag-ehersisyo. D3 Bayo, ang D3 nga may visio, ang visio nga may D3. Mabakal sa mga butik. DTX 500, ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million ORAC unit score sa talagsan sang antioxidant. Likawan ang komplikasyon ng balatian. Mag DTX 500, ang pinakakampyon ng antioxidant. DTX 500. DTX 500. Pasami ka bala nagaugdas, kapoy sa trabaho, kag stress adlaw-adlaw. Ini ang kabangdanan sa madasig nga pagtingulan, kalaman ang abyan. Mag DTX 500 ka kaysa DTX 500. Ang stress malikawan, pagkabulingon malimtan. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang natalupangdan ko nga makula-pula akong ihi. Pagod gali sa kape nga akong ginainom. Tintistingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katinaw sang akong pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ng DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mundot Ausas. Madamo na sang kape na tilawan. Apang lain gid ang DTX Coffee Mix magluwas nga manami ang sabor. Nagkupos na ako nubag na tiil. Pati akong arthritis wala na magbalik. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ko si Ricky, isa ko kagard. Sige kog pulang. Uti kog buntag gabi mo. Nanglan sa akon nga ubra. Alerto gid ko sa 24 oras. Gatik gid ko. Vitamin C. Ang Mighty C, dabis gid pagpabaskog sa lawas. Mighty C. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Layan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang Mighty C. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa Mighty C. Epektibo gid. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, alas 6:07 na sang aga. Pilipinas, maayong aga. Welcome na sa Sunday Morning Newscast. Domingo nga adlaw, Nobyembre 24, 2024. Mga ka-K5, sarang katyama-batian sa 88.7 sa inyo tag sa kamanga FM dial. Makitan kababatian, makita worldwide. Pinagi sa aton niya official Facebook page ng K5 News FM Iloilo 88.7. Kami ang inyo tagbalita. Ako si ka-K5, Kim Montaño Caluyo. Kagako naman si ka-K5, Aaron Lloyd Refollo. Sa headlines, ang ginadulong sa inyo sang kaluwan sang DTX 500, puno sang antioxidant materials na nagabulig sa paghatag sang proteksyon sa DNA gikan sa oxidative damage. Himo man ini sa ampalaya kag di sugarcane para sa may mga diabetes, liver problem, kag kidney problem, magtumar sang DTX 500. Nagsato na, nagapanguna nga balita.
Liton kita sa aton top story of the day. Top story of the day. Top story of the day. Sa aton top story of the day, pamahog ni Vice President Sara Duterte natuhoy sa pagpatay kay Presidente Marcos, makabig nga active threat suno sa Malacañang. Kag sa ato naman nagapanguna nga balitang lokal. Balitang lokal. Balitang lokal. Sa aton balitang lokal, Iloilo City Mayor Jerry P. Treñas in-discharge na sa ospital matapos ang madinalagon nga operasyon. Masobra 600,000 pesos nga balor sa suspected Cebu nakuha sa anay preso sa drug bypass operation sa Banwa, San Lucena. Kag sa aton balitang regional. Balitang regional. Balitang regional. Enkwentro sa Candoni nasundan o nakabalhag sa nagkalamatay kung sa rin nagdangat na sa balo. Sa ato naman balitang national. Balitang national. Balitang national. Sa aton balitang national, security protocol sang PSC pataas na kasunod sang pamahog ni Vice President Sara Duterte batok kanday PBBM kag First Lady Lisa Marcos. ICC arrest warrant batok kay Duterte ginabantayan. Liton kita sa ato nagapanguna nga balitang international. Balitang international. International. Sa aton balitang international, World Health Organization inpabilin nga highest alert bangod sa monkeypox. Liton kita sa balitang negosyo. Balitang negosyo. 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 Oil price hike, lauma naman sa masunod nga simana. Kag sa ato nagapanguna nga balitang sports. Balitang sports. Sa balitang sports, Gilas Pilipinas, ginahandaan na sang maayo ang hampang kontra Hong Kong. Kag sa balitang showbiz. Balitang entertainment. Balitang entertainment. Boy band nga A1 magahiwat sang konsyerto sa Cagayan de Oro kag Bacolod City. Kag para naman sa atong balitang extra special. Balitang extra special. Balitang extra special. Sa balitang extra special, may nahadlok sa saging. May isa ka mataas nga opisyal sa pungsod Sweden ang may phobia o kung may kahadlok sa saging. Bantayan ang mga detalye diri sa aton nga pagpangalagad sa Sunday Morning Newscast. Ang ini nga mga headlines o kung pangulong dinalan ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio. Agod malikawan ang ubot rang kaso hilanat kag sipon. Mag-inom na kamodra sa D3 Bio. Ini ang may antiviral kag antibacterial components nga sarang makaprotekta sa inyo mga lawas. Lito na kita sa aton top story of the day. Top story of the day. Top story of the day. Gintawag sang Malacañang o kon Malacañang nga isa ka active threat nga nagkontrata na ini isang assassin. Agod niya ipapatay si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Pananglitan mangin madinalagon ang ginaaligar tuyo nga pagpatay kay Vice President Sara Duterte. Pero pa kay Executive Secretary Lucas Bersamin, gin-refer na ini sa Presidential Security Command o kon PSC para sa immediate proper action. Pero pa sa Presidential Communications, ang anuman nga pamahog o kon threat sa kabuhi isang presidente ang dapat nga seryosohon, ilabi na nga ini ang gina sa publiko. Yari ang kabahin sa nangin pahayag ni Vice Presidente Sara Duterte. Huwag kang mag-alala, ma'am, sa security ko.
Kasi may kinausap na ako na tao. Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si BBM, si Lisa Araneta, at si Martin Romales. No joke. No joke. Nagbilin na ako, ma'am. Pag namatay ako, sabi ko, huwag ka tumigil hanggang hindi mo mapatay sila. And then he said yes. Dito naman kita sa ato nagapanguna nga balitang lokal. Balitang lokal. Balitang lokal. Sa ato nagapanguna nga balitang lokal, nakagawa na sa ospital si Iloilo City Mayor Jerry Petreñas matapos ang madinalagon sini nga operasyon sa Nobyembre 22. Sa ginpagwa nga pahayag sang alkalde, magapabilin ini anay sa Manila sang 2 ka semana antes magbalik sa Iloilo para sa iya follow-up check-up. Nahibaluan nga ginoperahan ang alkalde sa iya bile duct. Nagapasalamat naman ini sa mga nagpangamuyo kag nagsuporta para sa iya successful nga operasyon. Nagdangat sa 4,828,626 pesos ang ginpain nga budget sa Iloilo Province sa pasanaga conlight sa Iloilo Provincial Capital subong nga tuig. Suno kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr., luyag niya nga mangin destinasyon ang Iloilo kada Disyembre agud nga mabuligan ang ekonomiya. Dugang pa sa gobernador nga kung basihan ng eksperyensya sa nakaligad ya tuig, tuman kadamo ang nagpadulong nga mga taga-iban nga lugar sa Kapitolyo agud makita ang katahom sang mga lights. Kani subong nga tuig ang mangin disenyo ampar sa bugos nga Pilipinas. Naimbaluan nga pagabuksan ang lights sa Kapitolyo sa Disyembre 6, 2024 sa diin mayaraman sa hiwaton nga food fest kag iban pa. Sa piyak nga bahin, marilis na sang allowance ng mga volunteers ang Iloilo Provincial Government sa Desyembre 2 tubtob Desyembre 13. Suro kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. ang allowances sang 14,500 ka mga community volunteers sa idalom sang Iloilo Provincial Government ang ginpasakaan gikan sa 4,000 pesos nangin 5,000 pesos subong nga tuig. Lakip sa mga volunteers amo ang mga barangay health workers sa kan BHW, barangay service point officers sa kan BSPO, daycare workers sa kan DCW, ag barangay nutrition scholar sa kan BNS. Nahibaluan yang idmando ni Governor Defensor ang pag-release ang 72,500,000 para sa allowances sang nasambit nga mga volunteers. Ginpirmahan na ang Memorandum of Agreement o MOA para sa pagtukod sa Department of Agriculture kundi a virtual hub sa Western Visayas para sa agricultural supply chain, development kag market connectivity sa tinalikdan niya inadlaw. Ini ang ginpangunahan ni DA6 Regional Executive Director Dennis Arpia kag Iloilo Science and Technology ISAT o kun ISAT University President Dr. Gabriel M. Salestre. Dugang pa ini ang mangin palagyan sa pag-streamline sa operasyon, pagpasangkad sa market accessibility kag pag-promote sa transparency na toy sa e-commerce platforms. Makubulig man ini sa mga farmer organizations o kun cooperatives nga mabaliga ang produkto direkta sa mga magapasakop sa institutional markets. Sa dugang balitang lokal, nagpahanumdom ang Department of Labor and Employment o Dole Western Visayas sa mga empleyado nga ihatag
sa mga employers nga ihatag o konbayran ang 13-month pay para sa ilang mga empleyado, ilabi na sa pribado nga sektor. Ini sa piyak sang ila posisyon, employment status, basta nga nakatrabaho sang hindi magnubo sa isa ka bulan sa nasambit nga calendar year. Nalakip man diri ang mga rank and file employees nga ginabayaran sang piece rate basis nga nag-resign, terminate sa trabaho o kon ang mga yara sa maternity leave. Angot diri ang minimum 13-month pay ang hindi magnubo sa 1/12 sang ila kabugusan nga sweldo sa sulod sang calendar year. Kagbase pa sa pagsulundano kon guidelines, dapat ini nga ihatag sa adlaw o kon antes ang Disyembre 24. Ginahaylo sang Department of Education o kon DepEd Region 6 kag mapapanaog o kon mapapanaog ang memorandum sa mga schools division offices sa simple Christmas celebration sa mga eskwelahan bilang pagsimpatiya sa mga naigos ng kalamidad labi na sa Luzon area. Ini ang kasunod sa panawagan ni President Ferdinand Marcos Jr. sa mga government officials nga mahimo idonar na lang ang iban sa mga naptipon nga kwarta o kon item sa mga labing apektado. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Mr. Hernani Escolier Jr., Regional Information Officer sa DepEd 6, iyagin payag nga hindi na dapat pamangintuman ka bugat ang mga involuntary na gid lamang ang alamutan. Magapatigayon man sila sa donation drive nga ihatag sa mga apektado sa mga bagyo kag iban pa nga kalamidad. Nahibaluan nga ginalauman nga sa Disyembre 15, 2022 ang pagpatigayon sa Christmas party sa mga public schools sa Western Visayas base sa school calendar. Sa dugang balitang lokal, wala pa nahibaluan kung sino ang magapungko nga Regional Director sang Police Regional Office sa 18 o kon PRO 18 gagrakabing nga Negros Island Region. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang tagpamaba o kon spokesperson sa Police Regional Office sa PRO 6 ginpayag sini nga wala pa sang may napagwa nga order ang kamkrame natuhoy sa mapungko nga direktor sa PRO 18. Suro pa kay Solis, wala man sila sang may nauyatan nga mga pangalan nga posible nga mangin direktor sang PNP sa NIR. Wala pa man sang petsa kung saan mag-ooperate ang separado nga regional office. Posibleng nga ibutang sa Kabangkalan City o kon sa sulod sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Barangay Estefania, Bacolod City ang Police Regional Office 18 o kon PRO 18. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson sa Police Regional Office 6, ginpayag sini nga ginmando sa ila sa National Office nga magpreparar na sa personal complements, logistics kag magrekomendar sa lugar nga posible tukudan sa regional office. Suno kay Solis, gang Kabangkalan City kag NOCPPO ang ginrekomendar kag tubtob subong gidahulat nila ang pag-approve kung sa diin nga lugar ibutang ang opisina. Nahibaluan nga wala pa sa may nauyatan nga mga pangalan ng PRO 6 kung sino magapungko nga regional director sa Philippine National Police sa Negros Island Region kag wala pa sa petsa para sa activation. Samtang nagdangat naman sa 605,200 pesos nga balor sang suspected shabu ang nakuha sang otoridad sa anay preso sa ginkasang nga anti-illegal drug bypass operation sa Barangay Dawis, New Lucena, Iloilo. Kahapon Nobyembre 23, ang subject ang ginkilala sa kay Joseph Magno, 50 anyos, kag residente sang Barangay Libo o Dingle, Iloilo. Nabaklan si Magno sang isa ka plastic sang ginapatihan shabu gamit ang 6,000 pesos nga bypass money sa riinduga nga nakuha sa iya pag ginakop ang isa ka nut-tied nga kag isa ka heat sealed plastic sachet sang ginapasuni shabu nga nagabugat naman sang 89 gramos. Nahibaluan nga anay tokhang surrendery si Magno kag napreso sang tuig 2012 kag nakagwa pinaagi sa plea bargaining agreement.
Nagdangat sa 782,000 pesos kabalor sa Cebu ang nakompiskar sa Provincial Drug Enforcement Unit sa drug bypass operation sa Barangay Tuburan, Pototan. Sang tinalikdan niya inadlaw. Ginkilala ang subject person niya si alias Bembot, 63 anyos, residente sa Barangay Bungka, Barotac Nuevo, kag isa ka high value individual. Nakuha sa iya panghinakop ang mga suspected Cebu may kabugaton nga 115 gramos. Nahibaloan nga si Bebot ang imbolbado sa illegal drug trade kag naga-operate sa Pototan kag pila ka banwa sa probinsya sang Iloilo. Sa dugang balitang lokal, naghatag sang kasadyahan kag pahampang sa mga pumuluyo sang barangay Tumkon, Nilawod, Purok, Montano, Pototan, Iloilo. Upod ang Scouts Royal Brotherhood Beta Tau kag K5 News FM Iloilo. Kahapon nga adlaw Nobyembre 22. Isa ka madinalagon nga paghatag sang libre nga serbisyo ang gindulong sang SRB Beta Tau sa mga pumuluyo sa nasambitan nga barangay. Isa sa mga dinapit nga bisita ang musika K5 Ray Espeha Umalay nga area manager sang K5 News FM Panay kag Mindanao. Nga amuman ang station manager sang K5 News FM Iloilo bilang official media partner. Nagtambong man sa kahiwatan si Mr. Roque Oking Andrada bilang isa sa mga resource person. Konseriin ginpangunahan sini ang pag-umpisa sang paliga sang SRB. Makita naman ang new home sa mga mata sa mga pumuluyo halin sa kabataan pakadto sa mga katigulangan. Ang pagbulig wala sang maginapili nga klase sang pagserbisyo. Ang importante diretso ini sa tao kag nakaobra sang maayo. Ini ang tinutuyo sang SRB Philippines, ang sincero nga kag may tagipuson nga pagpatigayon sang community service konseriin ilan na nga napamatudan sa malawig na nga panahon. Dito naman kita sa aton Balitang Regional. Sa aton Balitang Regional, 8 na tanan ang napatay sa engkwentro sa barangay Gatoslaw sa Banwasang Candoni sa Negros Occidental sa nagapadayon nga clearing operations sang Joint Forces sang 47th kag 15th Infantry Battalion batok sa ginaligar mga katapos sang New People's Army o kon NPA. Sa interview sang K5 News FM Bacolod kay Police Major Nelson Amsiwen, tagpamuno sang Candoni Municipal Police Station, nahibaluan nga luwas sa engkwentro alas 3:40 sang kaagahon sang Huwebes sang November 21, nasundan ini sang isa pa pasyado alas 7 sang aga sang Biyernes, Nobyembre 23. Nagresulta ini sa kamatayon sang isa ka lalaki nga ginapatihan kaupod sa 7 nga mga napatay sa una nga engkwentro. Dropa kay Amsiwen, napanaog na ang bangkay gikan sa encounter site bangod sang pagpasigurado sang Army sa palibot antes ini nadala sa Candoni Rural Health Unit o kon RHU kag ginahulat pa ang desisyon gikan sa LGU sa pagpalubong samtang ginahulat pa man ang mga pamilya nga mag-claim sang bangkay. Sandig sa impormasyon nga nakuha sang kapulisan sa 15th IB. Ang ikawalong nga bangkay amo ang isa ka lalaki nga nagasuksok sang t-shirt kag pantalon kag ini ang may igo sang bala sa iyang nga liog. Na-recover ang armas lutag nga kalibre 45 sa encounter site nga ginapatihan gingamit sa mga ginaaligar miyembro sang NPA. Nagapati si Mayor Mateo Hatsuela nga may lamod pa politika ang pagpangalid sa Senator Purin sa nga bata sa Barangay Bungsuan Dumaraw, Capiz. Suno kay Hatsuela dako ang posibilidad nga nahisa sa ila estratehiya ang nahimo sini rason gagin buslutan ng tarpaulin partikular ang nawong sa nga bata nga nagapapili bilang vice alkalde sa Banwa. Nagapangayo naman sang respeto si Hatsuela sa ila pagpahamtang sa mga tarpaulin. Sa baylo sang sarang man sila
suporta. Magpahamtang sa nga poster kang hindi na paghalitan ang ilang mga ginapangbutang sa kabarangayan. Sa likod sini, wala naman siyang plano nga mapadalman pa sa alkalde kung sinong responsable sa pagsamad sang ilang tarpaulin. Ato na batian ang mga balitang lokal kag regional nga ginadulong sa inyo sang kaalaman sang Mighty C ang alkaline base nga vitamin C. Agod mas mangin mapag-on pagidra ang inyo resistensya para sa adlaw-adlaw nga olobrahon sa balay, sa eskwelahan, kung sa inyo man nga mga workplaces, kung mga trabaho, maginom na sang Mighty C. Bisan wala ka pa sang kinanaan, hindi gid magsulab ang imo sini nga tiyan. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Amil Itang Uy sa mga malapit nga butika sa inyo lugar. Dito na kita sa aton Balitang Nasyonal. Balitang Nasyonal. Balitang Nasyonal. Sa nagapanguna nga Balitang Nasyonal, ginpataas na sa nga Presidential Security Command o kon PSC ang security protocol sini kasunod sang pamahog ni Vice President Sara Duterte batok kanday Presidente Ferdinand Marcos Jr. kag First Lady Lisa Araneta Marcos. Santo ini sa direktiba ni Executive Secretary Lucas Bersamin nga naghimo sang aksyon batok sa death threat kay Presidente Marcos kag sa iya First Lady. Sino pa sa PSC, nagapakig-angot na sila sa mga law enforcement agencies agod matumod o kon ma-identify, mapunggan kag depensahan ang anuman nga pamahog sa kabuhi isang presidente kag first family. Ginakabig man ini bilang isa ka issue sa national security kag himuon sang PSC ang kinahanglanon nga mga tikang agod masiguro ang kaluwasan sang presidente. Nagmando si Philippine National Police Chief General Romel Marbil sa Criminal Investigation and Detection Group ga-imbestigaran ang mga paginpahayag ni Vice President Sara Duterte angot sa pagpatay kay President Ferdinand Marcos Jr. Sa statement sa PNP, ginpahayag ni Marbil nga ilagi na seryoso ang tanan nga mga pamahog sa seguridad sa presidente subong man sa tanan nga opisyal sa gobyerno. Ginpunto man ni Marbil nga anuman nga sahi isang pamahog batok sa presidente sa Pilipinas mangin iniman ang direkta o kung hindi ang dapat nga hatagan sa gilayon nga pag-aksyon. Matandaan nga sa ginhiwat nga press conference ni Duterte kay nasang kaagahon ginpahayag sini nga may ginmandoan na ini nga tao nga magpatay kay Marcos. First Lady Liza Araneta Marcos kag House Speaker Martin Romualdez pananglitan nga ini ang mapatay. Sa piyak nga bahin, ginpaandaman sang Akbayan Party List si Anay Presidente Rodrigo Roa Duterte nga maghanda na sa arrest warrant sang International Criminal Court o ICC matapos isyuhan na sang warrant sanday Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu kag Defense Minister Yoav Gallant bangod sa war crimes sa Gaza. Kadungan sini ginhaylo ni Akbayan Party List Representative Percy Sendanya si former President Rodrigo Duterte nga ihanda na ang iya mga bagahi o kon maleta. Suro naman kay Attorney Chel Jokno, ginapabaskog pa sang ICC ang kasuguan batok sa ginakabig, world's tyrants and mass murderer. Samtang apisar ginpahayag sang Marcos administration nga hindi ini magkoopera sa ICC. Apang ginpahayag naman sang DOJ o kon Department of Justice nga hindi nila pagpunggan ang Interpol nga arestuhon ang nga arestuhon sang ICC ang ilang sospek sa idalom sang kasugtanan sini sa korte. Ginkumpirma ni Vice President Sara Duterte nga nagpabutyag na sa iya intensyon nga magpanaog sa pwesto ang iya Chief of Staff nga si Attorney Zulyeca Lopez. Suno kay Duterte, luyag ni Lopez nga magpauli agud niya makaupod ang iya nga iloy. Apang iya ginpahayag nga imposible pa sa subong ang pagpauli ni Lopez. Samtang ginabasol ni Duterte si House Speaker Romualdez sa nagakalatabo kay Lopez. Matandaan nga nagpando ang House of Representatives nga ibalik nga ibalik gikan sa St. Luke's Medical Center si Lopez sa Quezon City nga nagikan sa nasambit nga ospital.
Kag sa ato naman balitang international. Balita International. Ginanunsyo sang World Health Organization o kan WHO nga nagdesisyon ang mga ini nga ipabilin sa highest level alert ang monkeypox o kan mpox epidemic. Inibangod sa nagapadayon nga pagsaka sang kaso sang numero sa mga apektado nga pungsod bangod sa nasambit nga sakit. Suno pa sa WHO Director General ang pagtaas ang kaso sang monkeypox ang isa ka public health emergency nga makabig nga isa ka international concern. Gindugang pa sini nga ang desisyon sa organisasyon ang sandigman sa advice o kon abiso sang International Health Regulations o kon IHR Emergency Committee. Giningaglan ni US President-elect Donald Trump ang bilyonaryo nga si Scott Bessent bilang Treasury Secretary nga magabulig sa pagpatuman sa pagpuin sa buwis kag taripa. Sunod kay Trump, pagkabuligan ni Bessent nga dalon ang bago nga golden age para sa Estados Unidos, samtang napabakod ang posisyon sa bilang leading economy sa bugos nga kalibutan. Subong ang nominasyon o kung samtang ang nominasyon ni Bessent ang nagaserbe bilang advisor ni Trump. Sa tuanay ang magabutang sa iya bilang forefront sa economic plan ni Trump humanin sa pagnubos ng buwis, pinaagi sa Kongreso tubtob sa pagdumana sa mga relasyon sa mga pungsod kaangay sang China. Ato nabatian ang nagapangunang balitang international na ginadulong sa inyo sang kaalungan sang Extend Food Supplement. Agod mas mangin na mabaskog pagidra ang inyong resistensya kag gana sa inyong mga misis, especially sa mga nagatrabaho, sa mga mabugat na mga trabaho. Maginom ka mo sang Extend Food Supplement, mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Lito naman kita sa aton nagapangunang balitang negosyo. Balitang negosyo. Sa aton balitang negosyo, matapos ang oil price rollback sa subong nga simana, liwat naman nga magasaka ang presyo sang petrolyo sa masunod nga simana. Ginabanta nga magataas sang 70 tubtob 90 sentimos ang kada litro sang gasolina, samtang ang diesel ang ginabanta nga magsaka sang 70 sentimos tubtob sa piso sa kada litro. Kag ang kerosene naman ginalantaw nga magsaka sang 60 tubtob 70 sentimos ang kada litro. Ang panibagong oil price hike nga estimate ang base sa international trading sa nakaligad nga 4 ka adlaw. Kag para sa naman sa aton pinakauli nga foreign exchange rate update. Ang US dollar ang may baylong 58 pesos and 96 centavos. Ang euro ang may baylong 61 pesos and 44 centavos. Ang British pound ang may baylong 73 pesos and 93 centavos. Ang Indian rupee ang may baylong 69 centavos. Ang Australian dollar ang may baylong 38 pesos and 33 centavos. Ang Canadian dollar ang may baylo nga 42 pesos and 17 centavos. Ang Singaporean dollar ang may baylo nga 43 pesos and 79 centavos. Ang Swiss franc ang may baylo nga 65 pesos and 96 centavos. Ang Malaysian ringgit may baylo nga 13 pesos and 19 centavos. Ang Japanese yen may baylo nga 38 centavos. Samtang ang Bahraini dinar naman ang may baylong 156 pesos and 82 centavos. Ang Chinese yuan renminbi ang may baylong 8 pesos and 13 centavos. Ang Indonesian rupiah ang may baylong 0.003 centavos.
Ang Israeli shekel, ang may baylong 15 pesos and 90 centavos. Ang Japanese yen, ang may baylong 38 centavos. Ang Kuwaiti dinar, ang may baylong 191 pesos and 10 centavos. Ang Libyan dinar, ang may baylong 12 pesos and 7 centavos. Ang Omani Rial, ang may baylong 153 pesos and 20 centavos. Ang Qatari Rial, ang may baylong 16 pesos and 19 centavos. Ang Saudi Arabian Rial, ang may baylong 15 pesos and 72 centavos. Ang South Korean Won, ang may baylong 0.04 centavos. Ang Taiwan New Dollar, ang may baylong 1 peso and 80 centavos. Kag ang Thai Baht naman, ang may baylong nga 1 peso and 71 centavos. Lito na kita sa ato nagapangunang balitang sports. Balitang sports. Liwat nga nagbalik sa training ang Gilas Pilipinas matapos ang maragtaso niya kadalagaan sa New Zealand sa second window sang FIBA Asia Cup qualifiers. Sino kay Gilas coach Tim Cone nga wala siyang pinagbago ang ilang pagpaghanda para sa sampuag kontra Hong Kong subong adlaw. Gendugan pa sini nga may aras ang pila ka mga pagbago sa play kag rotation sa among hampang. Sa karon nagapanguna ang Gilas Pilipinas sa Group B matapos lutuson ang New Zealand samtang hira sa ika-4 ka pwesto ang Hong Kong matapos pierdehon ang mga ini sang Chinese Taipei. Kag sa ato naman, balitang entertainment. Balitang entertainment. Sa aton balitang showbiz, gin-announce o ginanunsyo sang 90s boy band nga A1 nga magapatigayon ang mga inisang concert sa Bacolod City kag Cagayan de Oro kon CDO sa masunod nga tuig. Base sa impormasyon, magaperform ang mga grupo sa Convention Center sang Bacolod City sa palaabuton nga Pebrero 2 tuig 2025. Samtang sa Pebrero 13 naman sa Atrium o Consada Atrium sa Lemketkay Center sa Cagayan de Oro City. Ang amo nga show ang dugang para sa ila palaabuton nga show sa Cebu City sa Pebrero 14, sa Valentine's Day kag sa Quezon City naman sa Pebrero 15. Ang British-Norwegian boy band ang ginabugusanan day Paul Marazi, Christian Inger kon Inge Brightson, Mark Reed, kag Ben Adams nga nagpasikat sang mga kanta o kun ambahanon nga Like a Rose, Caught in the Middle, kag Heaven by Your Side. Dito naman kita sa aton balitang extra special. Balitang extra special. Balitang extra special. Ang saging ay isa ka pinakamanamit ka prutas kag paborito sa mga Pinoy. Bukod magluwas nga barato kag masustansya, available pa ini sa tanan nga panahon. Apang pinasahi ang pananawan diri sang isa ka mataas nga opisyal sang Sweden kung sa diin nahadlok ini sa saging. Ginbuyagyag sa Minister for Gender Equality and Work Life sang Sweden kamay ginaangkon ini nga phobia o kung kahadlok sa saging kabangdanan wala siya nagakadto malapit siya nasambit nga prutas. Sino kay Paulina Brandberg nga ang iya banana phobia ang makabig nga pinaka-weird nga phobia sa kalibutan. Ginapahayag nga antis magpadulong sa mga okasyon si Brandberg. Ginaabisuhan ng daan ang inakadtuan nga wala dapat sang saging nga ibutang bangod iya ini ginakahadlokan. Hindi man mapaatag ni Brandberg kung nga may phobia siya sa saging, basta nahadlok lang gid siya kung makakita sini. Grabe. Kim? Oh, ano? Grabe no, saging nga ginaphobia. Oh. Iba na namitanim mo, basta Oh. lapa. Saging. Saging. Sa mga kathan nga saging. Iba ni ka, ano ni mo,
potassium na siya K5 masustansya, barato. Healthy. Sa mga tigulang. Sa mga tigulang. Pilig niyan sila mo. Oo, kaya isa pa, pampabaskog ni. Oo, sangkod. Tolan. Sangkulan. Yes. Pero ikaw ka K5 Aaron, what's your greatest phobia o kung ginakahadlukan nga? Hindi mo man actually ma-explain or maybe inborn mo na siya bala? Para sa ako, K5 Kim, do I get? Wow, wala. Wala. Wala ka sang fear of heights. Why K5 Kim? Kaysa una, libor ko sa construction sa tiyo ko. Doon mga 4th floor pa na kupila na ka-story ang building na K5 Kim. Natambala na po, sinatay-latay namon. Hambal ganit nila, face your fear mo. Tignan-testingan ko, nga makontrol ko na K5 Kim. Kag wala na sang, tingala lang ko nga ano ni. Wala na doon ang kulba. Tapos kung hambal ka din sa kilala ta, nga kung madula, bi partner ya. Oo. Muna ko din, hindi ang phobia niya, ang madula siya. Oo. Tapos gani, duduwa mo na sa gapabadi pati, daga madula. Ay! Pero may mga kilala ko nga, may mga weird man yung mga phobia. Nahadlok sa mga tuko. Yes, may ara pagid nga weird pagid ya. K5 Kim, ang arithmophobia, fear of numbers bala or fear sa iba ni nako nga digits. Yes, sa mga bala K5 Kim, to sa mathematics bala, do may fear sila. May fear sila sa mga numbers, the way they solve the problem daw mo na lang. Problema na siya ako, no? Bot kung excuse nila niyo kung phobia nga self-diagnosed phobia. Oh. Dapat may doktor niya makadiagnose. Galing kung kaysa, hindi mo ma-explain. Nga, Yes. tawag na, wala ka man gin-diagnose, pero kung once nga makita mo na siya or ara siya sa imo. Gakuba-kuba ka. Gakuba-kuba ang imo nga Hindi mo maintindihan imo nga you nabatsagan. cannot explain it. Yes, do pagpalangga ba? Do hilaw nga pagpalangga. Kaya Ma'am Bingbing Vivian Pagtulon, ano ni ila phobia? Kay Ma'am Annalie Bahade, kay Sir EJ Cordova, kay Ma'am Bings PSG, ano inyong ginakahadlukan, Ma'am, inyong phobia? Lisan Wyatt V. Gulay, Ma'am Maria Hena Huzon. Kung kamo pamangkoton, ano ba lang inyo ginakahadlukan? May arap man niya nga nagahadlok sa tuko, sa ilaga ka K5 Aaron. May araman nga nakulbaan niya madulaan kwarta. Wow, insakto gin. Sino man nabitaw nga nanamian nga kung madulaan kwarta man. Pero may ara gid na ka K5 Aaron yung Yes. mga unique na mga phobia. Oh, mga unique yan. May ara ko kilala nga super hadlok sa paka. Oo. Uy, oo. Isog-isog na tao pero hadlok sa paka. Sa mga reptile, guro. Oo, sa mga reptile. Kung makita yan ha, Yes. ado sa pakon niya kaguro. Gabi yung paka. Gabi ko, goto kis paka na. Oo, talagang nahadlok siya sa paka. Yes. Pero may mga lovers man kaya sa mga paka. Mga bagay nga hindi natin palangga, pero palangga sang iban. Ay, daklala, tagadaga yung Uy! mga. Ay! Bao! Amo na gari kay Fem po sa mga amo na sa mga gusto nila, pero di sila gusto. O dumakotog na gari lang nga Pasko. Magid. Pero may araman nga kilala ko nga hadlok sa sa damang. Sa damang? Damang pagid grabe naman na ya. Hadlok sa damang. Paano nga nadlok sa? Hoy, phobia ya ganun wala dito siya ka-explain. Like makita Tapos yan ano na po? hadlok siya. Ano mo matyagan niya ko makita yang Siyempre ka kuba-kuba yan. Kuba siya. Grabe do same ano na kuba-kuba sang feelings. dog yan niya. Dug. Dug. Do 3 ka beat per second. Oh yeah. Yes, grabe mo. Ma'am Bings PSG, ako manog. Ay. Ma'am Bings Fish, manog. Brown o kun green? Galakat man na. Brown o kun green, Ma'am Bings J o kun galakat? Uy! Maskulol ba ang galakat? Maskulol ba ang galakat ya? Oo, mayara na. For isang una, aga pa ta perde pa overtime na ta. May ano pa kita, 6:55 pa ta ma-answer ha. Oo, tawag na, may kaginasang una ka kay 5 Aaron. Sa amon kay tawag sa na inyo? damo abi mga sa Leon? Sa may Leon. Leon? Oo naman. Oo, kay isang una, debla bata Oo. pa kita. Hilig kita magsaka-saka sa puno. Ay, oo. Ay Yung panaklas, mag-tago-taguay. oo. Panaklas. Tapos? Kagin na, nga pang kami tago-taguay. Tapos sa Star Apple, ang magulang ko siyang taya sa hide and oo. seek. Oo. Or tago-taguay. Wala siya kabalo, mo na siya sa may Star Apple. Ano siya, kapiyong yung Gapiyong mata. siya. May manog na nayaga. Galatay? Ano, Oy, patawara.
tawag na ba? Magtoka ba na magtosik. Magtosik. Magtosik ng lagim. Magtosik ng lagim. Tapos tapos sa muna pagka bukas isang mataya kita yung manok. Kira gitang ko juga ngangakit. Gwa gidang dilayan. Ikaw be kung manog ka paano ka kita mo ng ay makita mo na kung paano kaya karon secret. Dapat na iya dapat private. Secret na siya private. Dapat private na Di ba laki $5. No. Pero amo na kay Ma'am Bings PSG. Ay nadlock man niya sa halo. Halo. Kita ko sa halo, hadlock man ko. Iba na yak 5 Kim, makakita sang halo. Uy. Halo. Kay ginadeblan ba sa mga umaga naluto ng halo. Kung naluto nila ya. Siya do manok. Saborya. Kay manok yung ginakaon niya. Yes, ang iba niya na. Madula agad ni manok mo. Basigin kaon to sa halo. Oo, namugiban na namitan kay iban sang halo. Balaba sa matampok. Na dumanok. Dumanok ka na saborya. Pero amo na. Tasig na siya biya magdalagan. Magdalagan sa ha? Oo. Biko ka kamang? Mayo pang halo ka pang lagas. Panglagas. Kilala to. Wala. Nang ibang bahay. Mahalo. Ang paniki. Ang paniki, gano? Gano siyempre galupad fly. Siyempre galupad. Di lang makamag sa paniki. Sa gani. Ambot kay Mama Maria. Ano ka nang niya? Ambot yung na iya nga fear. Kay Mama Beng Vivian pagtulunan. Kaya agad ya kakifay paron. Ano kaya kaisog nga tao? May phobia kagid. Phobia. Or tawag na may ginakahadlukan kagid. Kung wala kaya nahadlok sa ibang niya tao, basi or sa mga sapat, basi hadlok ka sa nanay mo. Muna kakifay aron. Kung mamas boy ikaw or mamas girl ikaw kakifay aron, pati ano palang magpinangakig da ang iloy mo. Nahadlok ka na. May araman kakifay aron nga fear of water, balang sa dagat kakifay aron. Yes, ang nalipat kita sang hydrophobia. Hydrophobia. Hydrophobia ang sa tubig, ang sa fear of numbers, arithmophobia, ang sa nalipat ko sa ang dugo, ang K5. Yes, may term na sa actually. And ginasa sa phobia, nalipat kita sa term. Basta may mga nag-exist mga conditions ng tao, nga mayroon sila sa fear, no? Bisan hindi kasi agad ito ka-weird ba? Hindi mo ma-explain. Ari diri ang mga sample sa mga phobias kay K5 aron. Yes. Ang ining acrophobia, fear of heights. Acrophobia, fear of heights. Aerophobia, fear of flying. Yes. Flying without wings. Ama nagasakay ka pala sa aeroplane da K5 came sa airplane. Kung first time mo magsakay, yes. Wala ka pa kasakay pero nahadlok ka na. Nahadlok ka na lang, tapos na-overthink ka ba? Sibla kami ni? Matibusok kami ni? Kung ano matabo sa amon? Na-overthink ka ba nga bala matabo? Doon mo na siya. Tapos ano makita? May harap pagid nga agoraphobia. Fear of public spaces or crowds. Yes. May kilala ako. Actually, si Mama. Hadlok. Tawag na hindi mo siya hadlok. Pero lang galain pa matiyag mo kung there are a lot of people around. Yes, sa mga crowded spaces. Crowded spaces. Iba na, gado ginahilas. Doon ba lang tipo? Pag ginawa mo. Hindi ka ba kasaho? Gid ba dugdug ka sala ka ba? Dugay ka lang balikid do mo na. Or di ka lang comfortable kung damo-damo bala tao or tawag na so hindi mahulugan ng karayom ang mga tao dito sa lugar. Ambot kay Sir Roy P. Fama, good morning. Para sa may Sambag Haro. Sir, ano yung yung phobia? At may araman kay K5 aron nga aichmophobia. Yes. Ang aichmophobia amoning fear of needles o kon pointed objects. Nadlok sila sa mga dagom. Kung na kutsilyo, kung ano man dara nga matalom nga mga bagay. Anong way da may nagakulbaan nga may term na K5 Kim nga daw nakulbaan ng tao tungod sa mga dupol bla? Dupol ka ba? Ano na yung term?
Basi, ano na yan, basi, the fall phobia. Ay, ano man ka K5 Aaron, nga nomophobia. Ano na siya? Feel ko, amo ni mo. Ano na, Fear of being without your mobile phone. Kalabanan sa kilala. Cellphone mo, hala, di na tong cellphone Tapos, ko. Din ko na to ginbutang. Tapos kada aga pagbugtang mo cellphone na yun nalipat ka na mag-pray, mag-exercise. Tapos kung mag-CR ka, cellphone naman tabid mo. Tapos kagaabtan kung pagid siyang pila ka minutos to, kalabanan yung pang CR der, alas isa ka minuto, imuya, tagtunga sa oras, kay isa ka oras sa rakes banyo. Ay kaliyaga, scroll up, scroll down kaya mga ka-K5. Sakto gin. Timera man na yan, malipatan bala nila ka-K5 Aaron, nga kung di nila nabutangga, sa alahan na sila. Yes. Okay, sa ginapapanawagan pa nila, ara man lang gali sa balay nila ka-K5 Aaron. Iya, sa wagid ka-K5. Kasi kakalipat na sila bala ka-K5, kung hindi na nabutang, tapos mo na kagulihin na lang yung magsala-sala bala. Sakto gid. May ara man tawag na arithmophobia. Yes, fear of numbers. Naman na siya. Fear of numbers. Arithmophobia. Yes. Tinga kilala. Tinga kita yahaw wala man kita problema sa iba niya may fear of number, iba niya kita ginakalipay ta na mo. Kabinsulit mo kag. May ari pagid ka K5 Aaron. Ano kuno naman na? Ang tawag na Plutophobia. Plutophobia? Ano na siya man? Ako mo ni. Fear of money. Hindi, wala ako sa plutophobia. Why to me money. Kami kami sa plutophobia. Dali hindi kaming kaso, may kwarta mo sunod, dahil alande Kanad, ka sa kwarta, hatag na nila hatag na sa amon. Amo na ginatawag nga plutophobia kung hadlok ikaw sa kwarta. May kalala, ikaw ka-K5 Aaron, nga hadlok ka sa kwarta. Abo kilala ko, sungak-sungak to ya sa kwarta ya. Uy! Magurap pala, magtuya-tuya. Siguro na hadlok ang iban sa kwarta. May ara da K5 Kim kung nga. nalin sa illegal K5 Kim, may ara da nga phobia nga, ang phobia nga palautang bla. Uy! May ara da. Ambot ka ng term sa palautang. Otsangera phobia. Ati pwede man May araman ka K5 Aaron nga santophobia. Santophobia, ito pag wala mong kabati na. Ano naman? Fear of color yellow. Fear of color yellow? The way yung kumakakita sa color yellow, do amo mo na. Same feeling man. Same feeling man ang kulbaan man. Nakabako-bako man dughan niya. May lang kayo wala kita sa amo na nga mga phobias. Gani? May araman. Ano pagit? Nakabay pa nga hindi ikaw amo ni ka K5 Aaron. Ano na? Ablutophobia. Ano nang ablutophobia? Hadlok sa pagpaligo. Sugaro mo yun. Ano na K5? Ito pa personal na naimo yan. Uy! Abot na may kilala ka mo nga tawag na nga hadlok magpaligo. Maligo? Oo, kaya ang tawag na sa si K5 Lawrence? May kilala ka tong hadlok maligo? Tawag na sa phobia nila, ablutophobia. K5 Weng, may kilala ka to. Fear of bathing. K5 Weng, K5 Karen, may mga kilala ka mo to nga nadok maligo. Pero dapat maka K5 yan. Kag may araman, octophobia, fear of number 8. Fear of? Number 8. Number 8? Nahadlok sila sa number 8. At siguro kung may mga may kalendaryo, siguro sila sa balay nila Laktodan na lang. Nalaktodan na number 8. Sample bit ipits actual doto nila si Manya Pungsod pits sa 8, bay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Isulon ko rin na sa 9, no? Oo. Kasi napulbahan siya pits sa 8. Sige, basi may greetings ikaw da ka K5 Aaron. Antes kita magtakop. Okay, ginatamyaw ta sa good morning ang mga pumuloyo sa sitio Igbalangaw, Barangay Tasdan, Sarap Iloilo, Navaluna family, Ketiyay Kasabuena family, ng Nolino family, sinapagidara mga Balinas family, mga ka-K5 sa Bugos nga pumuruyo sang Banwasang San Joaquin. May dayat nga aga sa inyo mga pumuruyo dira sa Barangay Kataningban, sa tanan-tanan nga nagapamati maayong aga. Maraming salamat sa pagtutok diri sa K5 News FM Iloilo, sa Barangay Kasing-Kasing, sa Barangay San Pedro Molo, sa Barangay San Isidro Haro, dira sa may Barangay Baldo sa La Paz, mga ka-K5 kag sa diin man ng K5 Kima nakalabot ng aton nya pagpangalaga. May dahil niya aga sa inyo mga ka-K5. And of course, dira kay Ma'am Maria Hana Huzon. Ang balya Ma'am Kim hadlok gid ko ya sa tanga.
akon na ipis. Pati si Janice Raysenon nagatumbo mo. Thank you so much mga ka-K5. By the way, advance happy fiesta dara sa may Banasang Leon. Kasi iban pagid nga mga kabaranggayan no kung kabanwahanan nga naga-celebrate sang fiesta, birthday so kung ano man dira nga mga okasyon. Happy celebration. Mga ka-K5, kinakulabos na kita sang tiyempo. Salamat gid sa pagpangalagad o sa pag-upod sa amon pagpangalagad. Adri sa Master Control nakaupod naton K5 Lawrence Espeja Soliman. Dira sa may syudad sang Pasig si K5 Von Sapio. Dira sa may Sara Iloilo, K5 Ivan De Duro, sa K3 News FM Lagres, K3 News FM Yagao, at K3 News FM Kalinog, madamo gid nga salamat. Sa liwat, ini si K5 Kim Montaño Caluyo. Kag ako naman si K5 Aaron Lloyd Refoyo. Kag para sa kampyon niya balita, serbisyo publiko, kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo.